Na libre. Karon na daw sang Sabado petsa 12 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Sa aton sa ring pagpangalagad pagulop dayta karon nga gabi may kopod na ang insiring alagad si Bombo Ponce Espino. Top na kita alas 8:30 ang tak na sa nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka badalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod. Pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa pangkag sa artista. Siyempre kita pag-optan man sang bugos sa parsa, sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa nga mga Bombo correspondents, sa Bombo volunteers, ang magatag naman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report ka na kananapo assign sila sa nga tagsa ka ma-areas of responsibility. Antes ang tanan, pagtamiaw tanay sa aton nga makotor mataga permitit abroad, mga pinanggatang nga menegrense. Kapapakulod nun nga dito sa luwas ng pungsod nga nagalantaw na kanagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, no, at the same time sabay sa 630 kHz. Sa aton sa ring nga makotor, at the same time sa aton sa ring nga makabombo. Welcome na diri sa aton sa ring nga pagparagad sa pang Sabado, edisyon sang Zona Libre. By the way, natin sa tanan ginapasalamatan tanay sa Bombo Dinis. Rubika sa pagtalo sa aton temporaryo, no, sang Miyerkules, Huwebes kag Biyernes. Do medyo malawig-lawig aton sa ring pag-relax, no, sa dire makabenan. Bangod man nga ti siyempre kumalo naman kamo do narumpag ang iso pagusta. Yung homeless bumbuan to ni narumpag ang iso pagos ni Bombo Ponce. Subo nga matamat na balik kita yung makabanan. Anyway, amo gini ang klima, tiyempo, subo nga daan, no? Makuanan ninyo, no? Basi po ko sa malipatan nyo sa kagalingon nyo. Nagatupa mo na ang manipis kapag pulaw paniliti. Amo na ang kadelikado ng perti kapaang ang init. Tapos gulpiada lang blama tupa ang ang manipis nga pagpulaw paniliti. Amo na ang delikado, no? So, and then, kung gabi man, magwa ka mo, especially sugod las 9 na bla, no? Kung gusto tapos yung programa, pag naog ko sa dalom, pwerte ka tugnaw. No? So, matunugan ka pagid, no? Sa didiri makabanan, tapos, di ko kisa ka kalipat ka mas gulingon, mo do ka namit, gidya inom sang cold, no? Nga tubig. No? So, kung kaisa makwan ka, no? Malipat ka kag kibot ka lang nga muna, pero madumduman muna kung anong mga cause, no, kung nga nagkakapaos kita. Gina-joke ta lang kamo sa ligda nga ginarumpag ang iso pagos kabalo naman kita kag syempre amo paning part guro sa pagpang-atake sang Omicron variant, ang airborne nga disease kon airborne nga virus di karon nga nagapektar sa aton. So ang pagkapaos do isa kuno na galing kay ti amo na no, makaya naton, no, hindi lang tagaling katusngaw pero hindi kita maano. Kay luwas nga fully vaccinated ka na, no, at the same time ti mangin kuan ka man, no, mangin protektado ka. Plus na naka-booster ka naman. Sige, no, so amo lang na nga medyo do kuan paos nga version ni Bombo Ponce Espino. Sige, 7 minutos na nakaligat sa taktang alas 7. Thank you so much, Kid Bombo Dinis. Biga pinamangkot mo sa aton kung anong tabo sa aton, no? Mga listeners ta. Back to work, no? Back to reality. Aton naming tolopang doon pila ka madalaguan nga mabalita sa aton sa nga pagpalagad. Duman sa aton sa nga palatuntunan mga balita lokal. Ang aton nga Emergency Operations Center kon EOC isang syudad sang Bacolod nagklaro, no, nga wala isang pilitay makabanan sa vaccination nga patikanon sa Lunes, no, sa makaban Pebrero 14 tuig 2022 sa managa edad 5 ka tuig tub 11 anyos. Ti ambal diri makabanan so way man sa executive order nga ginpagwa, no, si Mayor Bing Noradia nga sa mga vaccination tanay ton, no, sa aton nga mga vaccination sa mga minors. Kailan na siya. So balaon nato ni karon anong madugang preparasyon sa kag syempre ikatatlo nga hugnat, no, sang national vaccination diri sa pungsod Pilipinas. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita ang ining nagliligad,
no nga mga actually hindi man gid sila nga daw damo gid sila. Kuan bala bilibit-bit sa mga placards nga nagasiling nga no to mandatory vaccination. So liwat naton nga ipaklaro sa Bahin sa Emergency Operation Center no sang syudad sa Bacolod nga wala kita diri sang mandatory nga vaccination. Ang sin-o lang ay may gana ka may gusto. O amo na yang gina-cater naton kay ay makita yan nagatublok no sang bakuna sa mga nagasininggitan kag way makita nagadiskriminar sa mga hindi luyag nga magpabakuna. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabanan man sa aton sa nga pagpalagad. Report man karon ni Bombo Carla May Defensor ay pala naton diri sa aton sa nga pagpangalagad ang ining pag-imbestigar karon sang BGMP. Kung naga-coordinate na ang BGMP sa PNP, may kang tanan ni sa ginaligar nga mando sa pag-deliver sang droga sa sulod sa BGMP. Di daw ay panay katapusan no? Nagligad, di daw hugot naman naton ini. Ang aton nga mapatakaran dira sa may bahin sa area sang Kwan, no? Sang Bureau of Jail Management and Penology, diri sa Western Visayas. No? So, tidom naman itong nadakpan to, no? Sang milyon man ang bili, sang druga, nga nag-ako nga kurugin sugo sa sang preso nga i-deliver sa sulod sang BGMP. Tanong kakalutsan pa, di ana nagid gani sa mga litson nga manok, sa mga limpo, sa mga saging nga luto, gakadakpan ta pagani, no? So tinga ang nagapadayon pa Japon ang modus nga ini. So dira nato na malaan ko balati nagapatuman gimekta sang hugot o kun wala sa aton nga mga pagsulundan. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, sa mga balita sa may saluwasang pungsod, liton kita dito karon nga makabanan no sa sining conflict nga nagakatabo sa tunga iya makabanan sa Ukraine no kag subong man sa Russia. Di kabalaw naman kita makabanan sa aton sining nga makota since 2014 or early 2014 sa nagasalta ang ining konflikto no sa tunga sa Russia kag sa Ukraine. No, so ang aton lang diri makabanante siyempre ang mga miyembro man sa UN Nations ang dapat may mga diplomatic talks no sa diri nga patigunon sa mga kapungsuran sa France, sa Germany, sa Russia, sa Ukraine para nga mauntat na no ini makabanan ang ining paggalinamo dito sa may yabay niya sa Ukraine kag sa Russia. Kabalo ka mo sa source naton no actually ang punot dulo sini is ang ang ilasahi isang konflikto ni sa Russia kag sa Ukraine isang territorial dispute. Based sa report nga aton sa ning nabaton more than 13,000 na no ang mga casualties since 2014 no kag mga 1.5 million no ang estimated nga number of eternally displaced nga mga pumuluyo no so may kalabaon na ni subong ang length of front line ini nga 280 miles. So may impormasyon kita diri makabanang nga ginpadala no sa aton nga Bombo International Correspondent si Sir Rameli Sugon no nga nagaensayo na to kuno sila sa Snowdonia National Park no ang ini nga mga forces ay makamakon soldado so sang Ukraine no so may advisory sa tanan mga British national nga maghalina sa Ukraine mag-umpisa na ang military exercises man no sa diri makabanan sang US Air Force no at the same time sa UK ang counterpart sa niya makabanan ang UK. Wasang liwan nga mag-referee kundi ang Amerika no sa makabanan sa saning natabo o kon panayon nga konflikto sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Okay, panpay karon nga mabalita ang madiskusyonan naton nga makabanan man sa aton sa nga pagpalagad no aton man sa nga pagtalakayon.
Oy, mayroon kita karon naton nga segment ha. So ti pila na lang. Duha na lang kadlaw ang nabilin. Now kag Valentine's Day na. Ato nga segment na makabanan ng Valentine's Day around the world. Uliton kita dito karon nga makabanan no sa pahinsang area sang Rome, Italy. Si Sir Jeff Venus Lagos na magigaw po naton karon nga makabanan sa bahin sa sining aton nga segment no ang Valentine's Day around the world. Also since Thursday no February 10 no may mga interviews kita makabanan sa aga sa Bumbaray Big Time sa Udto no sa Bumbaray sa Udto kay sa gabi sa Zona Libre. Interviews naton nga makabanan sa bahin sa aton nga mga kwaniwa no mga correspondent Bombo International Correspondent. Pag-checkar naton nga makabanan no sang pinakauli nga mga sitwasyon ila sa ring lugar sa pagselebrar sang Valentine's Day o kining bulan sang pagigugma. Sa ibalo ni naton karon dito sa Rome, Italy, practically speaking, mostly or majority is Roman Catholic, no, mga Katoliko, so naga-celebrate gid pareho sa aton. No, diri sa bahin sa pungsod Pilipinas sang Valentine's Day. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan. So, inunabatan nato sa ringa mga headlines. Pagbalik nato na rekta kita yung makabanan sa bahin sa aton sa ringa interview. Subong gabi sa kay EOC Director M. Ang angot sa ringa mga pagklaro dugang kay preparasyon sa vaccination sa edad 5 katuig tubtob 11 anyos sa palabuton nga Lunes man February 14 or February 15 2022. Sige, kaiban pa karon nga mga balita no malabutan naton diri sa aton sa ring pagpanagad. So may lang nga pamati no so derma kabanan sa kay Nini Lamasan. No kag President Hadulos no nga naga-tune in sa aton tagsa kagabi. Hindi man magpaulihi no si Choi Mariano Galliano. No ang huling birit ni Mariano Galliano. Sige, maghatag kita na yan sa pila ka mapanumdom and then pagbalik natin toto kita sa mga balita pagkatapos ginamang sini. Stand by! Bombo Radio Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Paradyo Bumbo. Sige, balik na rin sa aton sa ring nga pagpanagan. Oras sa pong Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 23 minutos. Nagkaligat sa tak ng alas 7 sa gabi.
sige, kinakanagatang linya sa ato sa Executive Director sang Emergency Operations Center. Sa Aksodan sa Bacolod, no? Former City Councilor, Councilor M. Ang diri man sa aton sa pangalagad. Kaya dito sa bahin sa Metro Manila, sa aton sa mga kabombo, no? May mga group of parents dito nga palabuot sang mensahe sa bahin sang national government, no? So ining plano sang aton sa national government nga dapat mabakunahan naman ining nagaedad 5 ka tuig tob 11 anyos. Pero inaya sa may mga pagpasugot, no, sa mga ginikanan o kung may consent, no, sa mga ginikanan. So diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, ti dugay ta naging preparahan, gin kwanta na ni, no, gin open ang registration, no, sa sino man nga may luyag nga pabakunahan ang ila sini nga mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig tubtob 11 anyos. Take note sa sining coin word kung masaling may luyag, no? So ang tinaga o kon word nga mandatory ti wala na diyan nadala, no, sa aton nga makabanay ning mandatory nga tinaga. Kay nga no, ti sa gyapon sabay sa aton nga national vaccination law, no, diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas, ginabutang ginaiya mga kabanan, no, nga ti hindi na di mandatory, no, ang vaccination diri sa pungsod Pilipinas. So ti natural na nga may arasang nag-against so pero ti sa gyapon, no, Republic Act 115251, no, ang ininganak establishing the Coronavirus 2019 COVID-19 vaccination program, expediting the vaccine procurement and administration process, providing funds thereof and for other purposes, no. So sa sining Akta Republika nga 115251, wala na diyan nabutang, no, ang mandatory vaccination. So as long, no, kasi first naton nga pag-introduce, no, first naton nga makabarang nga pag-introduce rin sa bakuna sa Pilipinas, grabe to, nag-watsinanggo to, nag-renewal, no, tanan daw golpeada nga nag-atras sa bakuna, no. Ti patungduman nato sa nagligan nga tuig, Marso, although nga sa first nga vaccination, hindi man niya hindi man niya nang rekta gidayon sa mga kumong tao. Ti kasano man lang kita panaog ito alert level 5, no? O kon sa A5, no, hindi alert level 5 kundi A5, no, naton ti kumadunduman ta, if my memory serves me right, no, sang July I think or August, no. Pero medyo dira na kita panaog. Kay una ang pakunahan ang A1, ang aton nga mga medical frontliners. So amo ning ginauna. No, and then second, aton A2, no, may mga comorbid senior citizens. A2 is senior citizens. A3 naton, no, may mga comorbid. A4, ti mga mga workers naton, no, ginagobra sa mga tagsa ka mga establishment, no, kag A5 amo na ng mga common tao, no. So ti hasta nga nag-success kita, naging successful ang vaccination from A1 to A5, no, and then tiyari naman kita sa pwede lang sa guro telepono ton, kung okay lang sa iya, no, and then dari naman kita sa
nag-edad 17 years old down to 12 years old. 17 down to 12 years old. Kag at the same time iya makabanan, no, ang ining sabahin sang 11 years old down to 5 years old. So anong ma-expect naton, no? Sa saning vaccination sa mga nag-edad 5 ka tuig tub 11 anyos. Ti amo man ni siguro Japon no? Kay kung nag-successful ang aton nga vaccination dito ay magkabaran sa edad 12 tub 17 anyos, so base amo man ning aton nga ekspektaron. Ay sa pagkalinya, no, ang Executive Director sa Emergency Operations Center, no, Councilor M. Ang. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini. May gabi, Bombo Pons. Good evening sa mga nagapamati subong sa Bombo Radio. Salamat gid, no. Councilor, so nagtawag kami kay gusto taman babatian ang bahin sang AOC with regards bala, no, kay daw mas garot pa dito sa Metro Manila kay ang sitwasyon, Councilor, kay may mga kuan gito ya mo, no, may mga ginikanan gito group of parents gito ya nga naga singgitan to sang no to vaccination sang ilang mga kabataan, no. So I hope nga Yes. na insindihan naton ini diri sa aton sa Bacolod, no. Ano ang gusto nga mensahe palabot diri sang EOC, Councilor? Yes, well, as far as the EOC is concerned, Bombo Pons, gina-implementa ang program sa DOH kag IATF kag sa National Vaccination Operation Center parte sa pagbakuna naton sa mga kabataan nga nagaedad 5 hasta 11 anyos. Sa subong nga mga datos, Bombo Pons diri sa Pilipinas, especially dito sa Metro Manila, nakita subong na kalabanan sa mga cases, sa kalabanan sa mga bag-o nga cases, yes, ang kalabanan sa mga bag-o nga cases, kabataan naman subong. Maybe ang rason kina kay tungod nga ang kabataan wala mabakunahan. So amo na subong ginatinguhaan tagid nga at the soonest possible ma-reach naton ang ining population sang aton 5 to 11 years old kag ma-vaccinate ini sila. Nag-abot na kaina ang mga bakuna, specially formulated para sa amo lang nga mga edad. Ang vaccines nga nag-abot sa aton 10,000 doses ini Bombo Pons. So kung lang taon ta, it's good for 5,000 kataan, no, sa double dose naton kung may ara sila sang second dose, but then pwede ta na siya roll out actually kung damo gid nga mga kabataan ang magpabakuna kay we are expecting additional nga supply pagid sang aton nga pediatric vaccine. Okay. Gin design gigali na ang vaccine, Councilor? Yes, gin-formulate na siya Bombo Pons kay mas gamay na ang iya nga dosage kumparar sa regular nga vaccine. And that is amo man na ang rason Bombo Pons nga lain ang iya nga packaging. At the same time, only ang mga naka-train lang, no, ang nakakumpleto lang sa special training para sa vaccination sa 5 to 11 years old ang pwede maka-vaccinate. Kung may kita-train kita nga aton mga vaccinators para nga handa na kita mag-umpisa sa Lunes, February 14. Bali, Pfizer man na Japon nga brand, no? Yes, Pfizer ni siya, Bombo Pons, Pfizer nga brand. Okay. So about Valentine's Day kita masugod, no? Monday. Yes, masugod kita Lunes, Valentine's Day, kag ang first 3 days ang aton kick-off, Bombo Pons, will be hospital-based ang aton nga vaccination. So, sa tatlo kita ka hospital magasugod, no? Riverside Medical Center sa Corazon, Locsin, Montelibano Regional Hospital, and sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Dira ang aton nga mga vaccination. So, kung may mga kabataan ka mga 5 to 11 years old, dalon nyo lang na sa either one sang tatlo na ka mga vaccination sites naton. Again, ang aton bakuna libre, wala ina sa bayad. You can go there anytime.
may mga pediatricians kita on standby kag who will be available kag ara dira kag amo na ang rason butang tagid sa mga hospitals anay ang primero naton nga vaccination para masigurado nga kung in kaso may ara kabataan nga may reaction ara lang dayon readily available ang aton mga pediatrician. Oh, okay, no? So, anong ginimo naton sa EOC kay ti budlay naman ni karon nga balikan ng EOC para nga pag sila nga huo sa magrikanan duay na bala kita quandri counselor no sang dapat nga basulon bala no? Yeah, actually in the case of minors, Oo. upon pirma na sang consent ang mga ginikanan nga Okay. sila nagapatugot nga bakunahan ng ilang nga bata. Oho. Okay. So at least why kita sang kwanda no kay like sa Manila, nga grabe to yung rally nila kay no to vaccination. Di klarohon ta nga wala man niya pilitay. Yes, hindi man niya mandatory, Bombopon. Oo. This is purely voluntary. Kung gusto mo nga ang bata mo maproteksyonan mo against COVID, pabakunahan mong bata mo. But kung may ara kaya may mga alinlangan ka bala, may mga pagduha-duha ka, kag hindi kaya kumporme nga magpabakuna, why man kita nagapilit? So it's purely voluntary. Pero nakita taman nga sa iba nga mga pungsod, dugay na sila yan nagsugod sa pagbakuna sa mga kabataan nga 5 to 11 years old. In fact, Bombopon, sa Oo. iba nga country, subong sa iba nga pungsod, nagapreparar na sila nga magbakuna sa 3 years old, no, kag pataas. Oh, okay. No, so bodo nagsampaw kita no. Ang aton nga national vaccination ikatatlo na ning hugnat so saan ni matapos? Well, ang ato ning national vaccination days, no, Oo. NVD naton ka part 3 na ini. Okay. Actually, part 3. Oo, kag may extension pa. Pero sa aton, wala man ni nagamatter. Gidya actually, Bombopons, kay whether may NVD kita or wala. Ang aton nga vaccination program, ang pagkampanya for vaccination, agresibo, aktibo, kag consistent kita, no, every day. No, pareho lang yang may National Vaccination Day kita kay ang aton katuyuan kag si Mayor Bing gusto Oo. niya gid nga malabot ang as much as possible 100% ng aton total population kung pwede pa lang kag kung mahimo nga labuton ta gid kada adlaw nagakadto kitaya sa mga purok, sa mga barangay, sa mga ulubrahan, sa mga kompanya, kung sa diin padara sa mga eskwelahan kag kita ang nagadulong sang bakuna, no, ginadala ang aton vaccination team para nga ang tanan nga gusto magpa-booster dose, ang mga wala pa nakapabakuna, pwede gid sila makapabakuna. Ikaduha, nagdugang pa kita gani sa aton 24-hour vaccination center, duwa na sa kita sa Jollibee East, may ara makita sa McDonald's. Okay, no. So timayo na, no. Speaking sa saning mandatory vaccination, so there are a group of people when nagligad pa ni sila nga bulan counselor. Ti siling ko gani siling ko daw man yung maging issue diri nga o si Mayor Bing mandatory vaccination kita. Wala Oo. kita sang mandatory vaccination bisan sa adult or bisan sa ano nga age group. Ang initanan may kahilwayan kita ya nga sunod sa aton nga mga ginapatihan. Kung if you feel nga wala kaya nagapati sa bakuna, then you can choose to not be vaccinated. Ang himuon mo lang yate, hindi ka lang magwa sa imo balay, proteksyonan mo imo lawas, kag proteksyonan mo imo nga pamilya, no? Para nga hindi ka magbalatian, hindi ka malaknan, kag mapaiway kiti tanan nga studies, tanan gid nga studies Bombopons nagahambal nga kung hindi kaya vaccinated, mas malala ang mga sintomas kung maigo ka sang COVID. Kag ang sa aton man experience kag sa datos naton sa Emergency Operations Center nakita ta gid na kag naprobahan na nga ang mga vaccinated, ang mga nakapa-booster bisan tigulang na, bisan may mga comorbidities, dogin trangkaso lang. Ang iban wala gid gani sintomas, no, or iban paos lang.
amo lang gid na kag after 2-3 days nagaayo lang dayon without any complication. Oho, amo na siya, no? Ang kaimportansya sina, no? Sang bakuna, no? Bagay ti, dili man sila sa lapakon, kay ti may kuan mata, ginasundan nga iyo, kung anong iyo, amo na ang aton nga patihon, no? So, wala, klaro wala kita sang mandatory vaccination diri. Layon ko na ni Councilor, no? Ang ining aton nga status ang level ta by February 16, anong aton nga gina-expectar diri? Wala pa sang official announcement as of now, as we speak, wala pa sang official announcement, but we are expecting nga manaog kita sa alert level 2. Kag hopefully mag-alert level 2 kita kuntani kay consistent naman sobra na duha ka semana nga panubo ang aton nga mga cases bukupon. Ang Manila do ma-alert level 1 na NCR? Yes. Ma-alert level 1 ang Metro Manila as per announcement, mga earlier announcement, no? Although unofficial pa ina nga mga announcements, pero amo na ang plano nga ibutang ang Metro Manila. In fact, bubupons ang tanan sa mga travelers nga gasulod sa Manila, halin abroad, wala na sila naga-quarantine kung fully vaccinated. Amo nang importansya subong bisan diin ka makadto nga parte sang kalibutan ginapangitaan vaccination card. So importante gid ang vaccination. Okay, sige. Councilor, lastly, ang imong mensahe sa aton nga matag palabati subong. Thank you gid sa liwat mo bupon sa tiyempo nga ginhatag mo kag do naganubo ang atot cases subong sang COVID sa diri sa Bacolod. Ang gusto talang gihapon nga mag-remind sang tanan nga mga tagpalamati nimo kag ang mga nagapamati sa Bombo Radyo Permi nga to please continue to observe our protocols, our health protocols. Padayunon tagid ang paggamit sang mask kag ang mask kinahanglan katabon sa baba kag sa ilong kag importante man ang physical distancing especially kung sa mga tagdamo nga mga lugar kag ipaiway ta ang mga crowded places anay no kag at the same time magpabakuna kung nakapabakuna ka na more than 3 months ago pwede na makapa-booster dose available every day diri sa syudad ng Bacolod 24 hours a day every day ang aton nga vaccination program. Kadamong gid salamat bukod. Sige, salamat Councilor. Good evening. Okay, Councilor M. Ang, no, ang director ni Makabaran sa Emergency Operation Center sa syudad, no, sa Makabaran sa syudad sang Bacolod, no. Sa maningaton ang kuan ato dito sa pinaka-latest nga update with regards sini, no. So sana siling tana wala, no, sini diri Makabaran sang may gini-issue ang syudad sa Bacolod gamera kita diri sang mandatory vaccination. Same sana ginahimo dito yung Makabanan sang sining magirikanan, no, dito sa may bahin sang Metro Manila nga naga-kinuwan sila no, nga lalain sila to, no, nagatamba-tamba sila to o kay kuno hindi sila magsugot nga mabakunahan ang ila sa ning tagsa ka makabataan. Di sila kuan in the first place, no? Inyo man na diskresyon sa pagirikanan nga nagapamati subong. Inyo na iya diskresyon nga kung mapasugot kamo o kung hindi, nga magpabakuna kamo. Orang inyo sa rin nga mga kabataan. Kung hindi ka mo nito, okay. Galing kay tiya mo lang ni galing ang na-discoveryhan, na-obserbaran, no, sa Department of Health, like in some other countries, nga nag-enjoy na subong wala na gid gani face mask. Makita ng ilang kagwapo, makita na ilang kagwapa, mga tisay kag tisoy, nga wala sang face mask. Okay, may recognize mo na yun niya ang isa ka persona
no, kung wala tabon ang kuan mo, no? Ang iyang guya. O, di ba? O, so mo na. So, naga-enjoy na sila dito. So, mostly, ang mga nagkakapiktuhan subong, no, naton nga mga kauturan, especially mga kabataan, daw sila naman ginapang igo. Kahit katonto man sa sining virus, hindi na sa to kaigo sa mga senior, hindi sa kaigo to sa mga may comorbid, hindi sa kaigo to gawa sa mga frontliners, mga health workers naton, no? So, sa mga kumutao ni naman, sa mga kabataan naman. So, in order, no, nga matagan sang duga nga proteksyon ang inyo sinitag sa mga kabataan, no? So, it depends upon, no, sa inyo. O, kung gusto nyo, okay. Kung hindi, okay Japon. O, wala Japon sang problema, no? Kung hindi ka mo gusto. Ang importante, dira nga walang tabla, walang tabla, bili na istorya kung ano, da. O, di ba? Kaya timo na nga mo, nagpasugot ka mo. O, kung ay ka nagpasugot, timo man na. O, kung ano matabot, hindi ko naman ang pagbasulo ng imo nga mga kwan no? Hindi pagbasulo ng sa government. No? Ito ginabalik-balik naton, ini nga bakuna, libre, no? Sa tanan. So, wala ini, no? Sang pilitay, no? So, mula na galing, basi magabot ang tiyempo, no? Baklo na ini, maubos na ang libre nga ginapangatag sa gobyerno, no? Kag baklo nini, mapagwa kay kamo personal gid, no? Mapilitan kay kamo pagwa sa inyong personal nga kwarta para ibakal sang bakuna. 45 minutos na nakaligan sa takna alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga para tuntunan. Liton tatuanay karon niya makabanan sa bahin sa area, no, sang Ukraine, no, kag sang Russia. Pakigaway pata sa virus, no, patapos na ning Omicron. O diri sa aton sa Pilipinas, ganubo kaso ta. Di ba si mag-alert level 2 na ta? No? Di mas nami pagid, mas kampiyon pagid. O basta magugyon ang tanan. O pero ting sitwasyon dito iya sa bahin sang Ukraine, no, sa tunga sang Ukraine kag sang Russia, perte naglawig konflikto ni nila, no? Since 2014, namo naman nagkalamatay, no, linibo naman, no, nagkalamatay. Because ani sang territorial dispute sang duha ka mga lugar, no, ang Ukraine kag ang Russia, no. So ang pinaka-latest subong ginapahalin nato kuno mga British national terada, no, sa Europe, sa London, sa England, no, sa Ukraine. O, kanaupisa na ko to ang military exercises sang US Air Force kag sang UK, ang counterpart, no, sang Amerika. No, so nga to na sila para nga magtawhay, no, kag hindi maglala ang sitwasyon. Hindi ta na pagdugangan ang number of casualties, no? Hindi ta na pagdugangan, no, ang numero sa mga illegally nagkala-discharge ba? Or nagkala-displace, no? No? Because ng sasaring kinagamo. So, ari sa piya kaninya sa Saramel Isugo naton sa Ringapombo International Correspondent dito sa London, England. Saramel, sir, may gabi live sa Pombo Radio Bacolod, si Bumbo Pons ini. Yes, mayong gabi Bumbo Pons. I-check ko lang ako ng signal Bumbo Pons kung kamusta. Oh, 555, sir. Please go ahead. Yes, may kang tanan sa nagaluntad nga tension sa tunga sang Russia kaga Ukraine, duga nga nagpagwa sang advisory ka guidance ang Foreign Office sang United Kingdom sa mga British national nga yara sa Ukraine nga kinahanglan nga magagwa ini sila within 48 hours bumbupon sa karon bangod kay nagalala ang tension. Samtang ginpahayag sang Foreign Office, samtang mayara pa sa ginatawag nga commercial means o kung available nga transportasyon sa karon. Sa dugang sinibon bupons nga
dapat nga suno sa ila sini nga advisory nga likawan ang pagpadulong sa mga Ukraine sa pila namon ka mga nationals nga kung sa diin nga ginabanta nga more or less mga 1,000 ka mga British national ang dito sa karon. Indugang pa sa report nga ang embahada sang UK sa Ukraine ang duga nga magabuhin sang ila sini nga mga staff matapos ini bumbupons nga sa nagligad nga semana gin papauli na ang pila ka mga non-essential kag membro sang pamilya sang mga official dito. Kabahin ini subupon sa ginpahayag sang UK government nga the safety of the Britons was the number one priority and said the decision was right precautionary to take. So ini nga pahayag sang UK sunod-sunod man nga nagpagwa ang pila ka mga pungsod nga may ara sang ila sini nga mga national dito sa Ukraine nga kung sa diin ang Netherlands, ang South Korea, ang Japan kag subong nagdugang ang Australia kag Canada nga nagpangabay sa ila sini nga mga nationals nga magpuli. Sa madumduman bubupons nga una nga nag-announce nga papulion ang ila sini nga mga citizen amo sa US President Joe Biden bangod kay suno sa iya anytime from now may posibilidad nga magapatigayon sang pagpangatake ang Russia. So sa dugang ginpahayag nga issued nga new guidelines kag subong man guidance kag advice sa British citizens sa Ukraine bumupons ginpahayag sang UK government nga sa karon wala pa sila nag-prepare sa ginatawag nga emergency airlift. Ini bangod kay mayara pa sa mga commercial planes nga naga-operate daily. Then ang ikaduha may open subong pa ang pungsod Poland. Butilinggon ang border sa pungsod Poland kag sang Ukraine open pa sa karon. So ang mga dugang nga gin-advise sang amon sini nga foreign office diri sa amon sini nga mga citizen nga yara sa Ukraine kay may ara sa mga tao dito nga bangod ka may strong ini sila nga ties sa ila sini nga mga tao sa Ukraine nga may posibilidad nga hindi sila magahalin, unlikely to live. So ang ginpahayag sa amon sini nga foreign office bumbupon sa amo ini ang mga masunod. Those British people who choose to remain in Ukraine keep their departures plan under review and ensure their travel documents are up to date. Then ang ikaduha, nagpaandam ini sila nga British national should not expect, hindi nga maga-expectar nga ang consular support o kunang help sa evacuation in case nga ang Russia magapatigayon sa military incursion. So amo ina pero may gina-prepare sila bumbupons ang amon sini nga gobyerno diri sa ang amon sini nga foreign office in case nga matabo ang ginatawag nga invasion ng Russia sa Ukraine nga kung sa diin ini may isa ka opisina nga tuon sinisubong gintugyanan sang sini nga obligasyon amo ang ginatawag nga FCDU o kung FCDO kung ginatawag nga Foreign Commonwealth and Development Office. So may ara ini sila sa color coding nga in case nga matabo ina may ready sila within a days nga to tackle sang sini nga major incident. So ina ang latest nga ginpagwa sang foreign office may kangtanan sa mga British citizen nga yara subong sa Ukraine bumbupons. Okay no. So ang estimate naton sir mga pila ka mga British national ang atutubong sa Ukraine? So far sa ila wala sila naghatag sang number no? Pero estimate nila nga more or less mga 1,000 ka mga tao bumbupons. In fact may ara gani sa mga naga-volunteer subong nga hindi man gina-advise ang amon gobyerno nga ara gid sa frontline no upod naga shoulder to shoulder
sa mga trends kung daw ginhimo nila bala nga daw taguan Oh. nga ara sa frontline nga nagatubang sa Russian forces, may ara sa pila ka mga daw military nga mga British forces nga hindi direct nga gina-authorize ng UK nga ara subong nga na-interview sa pila ka mga media diri nga nagpatulong dito sa frontline ta Bumbupons. Oh, okay. Dugay-dugay na mga ni sila sir nga naga-tener dito sa sa Ukraine. Yes, may mga pamilya ini sila po Bumbupons Oo. no, kaya ang magsiling ka nga British citizen madamo diri sa nga balamo nga multi racial o kuna daw mix ang UK no, tanan nga klase sang tao ari diri. So that's why nga magsiling ka nga British citizen nga dito sa Ukraine, may posibilidad nga ang ini nga mga tao ang ila sini nga mga daw halinan mga Ukrainian na citizen man sa una Bumbupons. So, ang lain sinadakon official residence lagi sila dito, ng mga burbudlay paghalin man, no? Yes, amo na ang gina-advise ang amon sini nga gobyerno nga in case nga may invasion o kung may pagpang-atake sang Russia, hindi sila nga mag-expect immediately nga ang UK government makapatigayon sang hatag sang bulig sa ila Bumbupons. Okay. Sige. Anyway, so dire na nato mabalaan kay ang UK is an ally man no sa Amerika. No? So Russia do medyo farther ang Russia sa mga ally sang UK, no? Ang Ukraine ari man sa ang ally man sang US. So ang Ukraine diri man na belong sa no sa US ally, no? Yes, actually since nga nagabulag ang nadula o kung naguba ang USSR sang una, amo ni pinaka-strongest nga country nga may madamo sa mga country nga nagsipak na subong katulad sang Lithuania, Estonia, Hungary, Romania nga naghalin na ini sa Russia. Sang una, subong na tawag na lang iling nga Russia kag nagamay na isa na hindi ang Ukraine nga anay una part sa USSR. So subong independent na ini sila, may sovereign ini sila. That's why nga ang NATO gusto nga mag-protect sa ila nga in case nga atakihon sila sang Russia Bumbupon. So balik kita Bumbupon sa latest development diri nga naging padala sang Amerika ang ila siding nga eroplano hangaway sa UK nga sa nagligad nga pila ka adlaw hasta sang Huwebes nagabot diri ang pila ka mga dalako nga mga eroplano nga fighter planes sang Russia sang Amerika. Grabe, sa latest no? kita naton nga may mga footage nga nakuhaan sa mga amon diri nga mga ginatawag na aviation kag wildlife photographer samtang nagahanas ini sila dito sa may Scotland kag sa northern part sang Wales kag sang England. Ini dito mismo sa may National Park sang Snowdonia, especialmente dito sa may Snowdon Mountain. Ining Snowdon Mountain Bumbupon tama ini kadako no, naga-occupy ini sa part sang England kag sang Scotland kag sang Wales. So dire nakita ang pila ka mga military exercise nga kung sa diin isa dire siya nakuha sa attention Bumbupon ang ining F-35 nga Lightning II nga ginatawag ining Lockheed Martin jets nga isa ini ka matawag naton Bumbupon nga may capability nga Mach 0.16 o kung ang iya sini nga speed Bumbupon is 1.6 faster than the speed of sound. So tama kadasik ini Bumbupon nga that's why sa nakuhaan ina sang picture ang ina nga speed niya sa low level paglupad niya mga 575 miles per hour lang ina Bumbupon. Pero ang iya sini gini nga maximum speed sang sini nga fighter jet naga lapot ini sa 1.6 iya sining faster than sound
o kung sa iya sini nga full speed by miles nagalapot ini sa 1 point o kung 1,230 miles per hour o kung sa kilometer nagalapot ini sa 1,968 kilometers per hour ang iya sini nga full speed ang iya sini nga kada sigon. So ang ini nga subong halin ini tanan nga mga hangaway o kung eroplano hangaway sa Amerika sa may Minot sa may Air Force Base dito na tuon sa North Dakota nga nakabot diri sa UK sang sinigid lang nga mga inadlaw agud nga maghanas sa ginatawag nila nga to familiarize sa terrain kag subong man sa airspace diri sa Europe. So ang ining mga fighter jets ang ginalakipan ini bumbupon sang 5th bomb wing sa nga naghalin sa nasambit nga Air Force Base sa may North Dakota nga ginatawag ini subong nga Bomber Task Force Mission to Europe. So ini bilang pagpanghanda sa nga US katulad sa tagsubong man sang UK nga naga shoulder to shoulder sila nga nagahana subong magluwas sa pila ka mga pungsod nga naasan pa ang ilang nga mga military nga kung sa din ang UK may gindispatch naman nga Air Force nga mga eroplano hangaway sa may Cyprus kag ang ilang sini nga military nga sa ground dito sa may Estonia padayon ang paghanas kag sang sinigid lang nga semana nagpadala liwat sila sa mga 350 ka mga hangaway o kung mga soldado sa may Poland bumbupon. So ina ang latest diri nga nagakatabo sa UK bumbupons may kaangtanan sa crisis sa tunga sa Russia kag Ukraine. Okay. So amo sang aton sa nga expectaron diri sir kay once may mga military exercises so ginapapula out ginaya tanan-tanan no para nga wala sa may maapektuhan bla sir kag mahulog sa collateral damage bla Sir Ramel. Yes, subong ang aton diri nga ginalantaw nga ini bilang paghanas bumbupons nga mapamiliarize nila ang airspace ang Europe nga in case wala taman gina pangayo nga madayon kay so far ang UK na exert na sang tanan nila nga effort sa negosasyon kaysa nagligad nga semana ang amon sini nga Prime Minister Bumbo Pons alin sang Miyerkules nagkadto ini siya sa Poland kag sa Belgium agud nga maka-negosyar nga mapaganhagan kag kun mahimo maga-back out ang Russia sa nasambit nga may area. Then subong man nagpadala pagit ang UK sang amon sini nga Foreign Secretary nga si Liz Truss ang naglegid nga Miyerkules hasta Huwebes agud nga magpagkignegosyar sa iya sini nga counterpart ang Minister o Foreign Minister sang Russia dito mismo sa Moscow. Then sunod nga adlaw liwat nga nagpadala ang UK sang amon sini nga Defense Minister nga si Ben Wallace dito man sa Russia agud nga pakigsapol sa iya sini nga counterpart nga Defense Minister man sa Russia pero daw wala gid sang maayo nga na come up nga negosasyon. So that's why ang aton lang nga pangamuyo diri bumbupons nga hindi ini madayon kag ma-realize nila ano kadako ini nga damage kag subong man kalamidad kung matabo bumbupons. Sige. No, so tanan sir pangamuyo man Anyway, sa saning mga group of British nationals ato subong sa Ukraine, any report sir nga may mga Filipino pa dito as of this time? Yes, aton nga balitaan nga mga news may pila ka mga Pilipino sa Ukraine na bumbupons na nagprepare man sila so depende na sa aton dira nga government kung paano nila nga mapatigayon nga in case nga ma-pull out ini nga mga aton nga mga himata dito o kung mga Filipinos sa
kung hindi ka mga direkta nga maka-flight from Ukraine to Philippines nga makagwa sa Ukraine in case nga matabo ang invasion bubupons kay tanan nga mga country subong daw alerto nga kwaon ang ila sini nga mga citizens sa Ukraine bubupons. Okay. Sige. Anyway, Sir Ramel, thank you guys sa saring update. So basta sir maka-scout kita dito sang mga didto gid sa Ukraine nga makilala mo. So paagi sa imo sir kuha kita sa dugang nga mga senaryo no dito karon ya sir sa Ukraine. Thank you gid Bombo Ramel sa saring report. Yes, nagikan diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat. No, Bombo International Correspondent Ramil Sugon. Rektamente dito sa bahay sa London, England. Pag-report din makabanan nga ti ang counterparts ng US no nga United Kingdom ang nag-upo din dito para padala sa mga pang-away sa kalangitan or sa kawaan no kon sa baybay landman no sa patigunon nga military exercises dito karon sa Ukraine. O kalawig-lawig gali no bumuanton ko na kuan naton no grabe nga mga history actually ang punot dulo sinis kuan no territorial dispute no sa kuan ini no nga nangin nag-worse na ang sitwasyon sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Balo naman kamo ang pungsod Russia para sila nga presidente Vladimir Putin daw utok pulbura mang klasik tawo ni wala sa megna pinsar no mayo man ni sila pro mas lain pagidya si kwan no si Kim Jong-un sa North Korea niya si Vladimir Putin no gasugid man ni nga grabing mga armaments nila to mga armas no mga land nila no nga mga pang-away o nga mga armas mapaduta man kon pakawaan. So kita mo ganun dito pa tayo kabakal sang isa ka ini mga units sang kunin ko magsala ini mga pistol man dito sa bahin sang kwan sang Russia. Duay na sa may ginapinsara no. So muna kon luwas sa utok pulubura ining utok komunista bla no manakop kala manakop pero sa China ti awayon na lang ya kuno ti ano mahimo sa Pilipinas kon awayon kahit sa diplomatic pagyon na sa diplomasya no diplomatic talks ini man mati kay sarado ng utok muna budlay ko sa tawo istoryahon ni blang mga sarado ng utok kano hindi mo na matudluan gani mo na mambalan ti bisan sala sigihon basta ti dalon na lang sa pwersa no ano mahimo sang higante sa subay or ano mahimo sang subay sa higante lapakan lang sang higante ang subay dunot na mo. Sige 7 minutos ang nakaligat sa taktang alas 8 sa gabi naman sa ato sa ring palatuntunan. Sige mumanton okay na da aton sa ring Valentine's Day around the world no may kopo naton Sir Jeff Venus Lagos, no, rektamente dito sa bahin sa Rome, Italy. So ano, ang mga balantayan naton itabo dito sa adlaw sang pagigugma, Valentine's Day. No, ibalo naton iya makabran. Stand by. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklipede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Ciao! Buongiorno!
amo ini maghambal sang hello, good day sa Italian. Ang Italian amo ang official language sang pusod nga aton karon katuan, ang Italian Republic nga yara na hamtang sa sentro sang Mediterranean Sea sa Southern Europe. Apisa sang COVID-19 pandemic, I'm sure dayon sa gihapon ang selebrasyon sa nagahigugmaanay nga mga Italians nga makabig man isa sa mga romantiko nga mga tinuga sa bugos nga kalibutan. Man nga klase sang gugma, ang eros o kun romantic love sa tunga sa magnobyahanay, ang philia o kun affectionate love nga nagapatunga sa mga mag-abyanay, ang pragma o kun enduring love sa tunga sa mga mag-asawa, ang storge o kun familiar love o kun gugma sa mga ginikanan sa ilang mga kabataan, and vice versa. Yara man ang eros o kun romantic love, ang ludus o kun playful love nga nagakatabo sa mga ginakilig nga mga teenagers. Yara man ang sa isang gugma nga ginatuwag mania ukon obsessive love, philautia ukon self-love, kag ang highest level of love nga amo ang agape ukon selfless love, kaangay sa paghigugma sang aton Dios sa aton. Base sa malagtasan sini nga tuigan nga selebrasyon sa ancient Rome sa pungsod Italia, nagsugod ang practice ini matapos nga may natabo nga persecution kag pagpatay sa duha ka mga Christian martyrs nga lunsay nagahingalan Valentine. Ang isa nga nangin santo amo si Saint Valentine of Rome, Italy, nga nagbulig kag nagminister sa mga ginpang persecute sadto sa idalom sang Roman Empire sang 3rd century. Ginsiling pa nga ginpang kasal sa amo nga holy priest nga si Valentine ang mga soldadong Kristiyano sadto nga ginadumilian kuntani nga magpangasawa. May istorya pa nga ginayo ni Saint Valentine ang bulag nga mata sang bata nga babayi sa iya sini nga jailer sadto, kag ginsiling nga ginsulatan pa niya ini kag ginpirmahan, "Your Valentine." Domini o kun AD 496 sang gin-establish ni Pope Gelasius ang paghiwat sang kapestahan ni Saint Valentine sa Pebrero 14. Ang Valentine's Day sa Rome, Italy, isa na ini ka old tradition nga ang ginsuguran pagid amo ang ila ginahiwat sadto nga Roman festival nga ginatawag Lupercalia, officially the start of their springtime. Base sa tradisyon nga sa tion sa ini nga festival, ang mga Roman girls and boys nagabutang sa ilang nga mga ngalan sa isa ka box kag nagagabot kada isa kag kung sino ang magabutan amo na ang yamangin special person, kag kon magdevelop gid man sa ulihi ang gugma, sila na ang magadayunay sa ulihi. De la Cruz, amor, amor, amor. Kaangay man sa iban, romantiko gid ang mga Italiano. Nagahatagay man sila sa mga love messages, poems, kag mga regalo. Kaangay sa mga preska nga mga bulak kag tsokolate. Isa pa gid ka famous nga practice sa pungsod Italy sa tion sang Valentine's Day amo ang love through padlocking. Ukon mayara sang padlock nga ginabutangan ngalan sang magkahugma kag ila ini ginalock sa mga taytay o kun railings, kag ang liave nga gingamit ginahaboy nila ilabi na gid sa tubig sa idalom sang amo nga taytay. Well, sa Italy, ang mga pumuloy diri nagahambal sang I love you nga sa ila official language nga Italian ini nagasiling ti amo ukon ti voglio bene. Oh, sige. Salamat gid Bombo Jazz. De Sos Manigar. Si Sarah Meli Sogon, direktamente sa Bayan sa Rome, Italy.
Sir Amel, sir, advance happy Valentine's. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponsini. Good evening Bombo Pon sa palamati da sa Bombo Radio Bacolod. Oh, yes sir, salamat gid no. So 2 days na lang no. Sir, Valentine's Day na. That's February 14 of 2022. Sir, pwede mo kami ma-istoryahan na rin, sir, ano ang mga pinakaligtas na sitwasyon na subong ka, may preparasyon, siyempre, ng mga magkagugma, no, dara, sir, sa bansang Rome, Italy. Sa subong Bombo Pon, diri sa Rome, Italy, gina-prepare nila daan ang Valentine's diri mga 2 days or 1 day before. Ginakuha na lang, gina-plaster na nila dahil labi na sa may mga Italian citizen. Basta mostly di Bombo Pon sa ang traditional gid ara magyapon na wala madula na di sa mga Italian people. Oh. Okay, bagay kung ano to sir, basta mga Katoliko, way gid nga gadula, sang selebrasyon sang Valentine's Day, no? Sakto gid Bombo Pon kay sa diri maglagaw pa lang gani sang karon nga nga adlaw di kagahapon. Oo. Sa mga bridges bala, mga taytayan, Yes, mga sir. railings na da. Damo na da may date na tapos may butang na sila sa mga ning lock bala. Oh. Tawag ng yabi or tawag ng dokadina bala nga gamay tapos may kandado? yabi na sa Chain kandado. Oo. Pagkatapos na ginahaboy nila na ang ginahaboy nila na sa suba sa tubig ang yabi na. Tamo na din tradition gid kung anong tradition sa una ginausagin nila sa until now. Okay. So, galing kay ti amo na bala no? Sa una ti grabe no, ko sweet. May mga padlock nga kuan pa ginaboy ti simbolo ng gali Sir Jeff no? Para nga ti ko mapadlock na kung hindi ka magamit sang yabi, hindi na mabuksan gali para mas relasyon nga hindi mag bulagan na blasar kay hindi matapos tubtob sa nagakabuhi. Sakto gid Bombo Pon kaya mo na di ang tradition gid permit Oo. sa Valentine's kag sa kung sa sa mga kanunuan na bala nila din ginausagin na nila na ang sabon ng tradition. So, ang ining sir, Taytay, anong landmark na sa Italy, sir? Ang posisyonan gid sa mga magkagugma? Bisan sa diin malang din nga Bombo Pon, basta Basta may nakita tubig, nila nga may Taytay. basta may taytay siya nga tapos damo na siya mga tawag ning kadina or something na di ba bala ang ginapadlock nila ginabutangan nila dayon na daw ginasunod nila balaw ang sansin ang kaya meron na may nag-una na tapos sinadungagan na lang nila kung maglabay-labay di mga magmiga tapos mostly mga haraman mga old age na nga makalabay kung makadala man sila sang padlock padlock nila. Okay, pero galing may mga istorya man ako, sir, nga bisan amo na ni ka sweet sa ila pero gabulaga na man. Hindi mo gina siya Bombo Pon hindi mo gina siya ginambalid mo perfect mo bala pero ang gidya ang tradition gidya amo gina di kung gidya ang matabo gidya basta ang tradition gidya amo gina sa ang tradition nila di ginasunod nila. So subong sir kay pandemic sa mga restaurant sabi subong ti may mga open na yan nga mga restaurant sa sir, may mga ga-offer abi free dinner, food to, amo na bla no, mga promo nila Sir Jeff. Mayara Bombo Pon mayara na sa mga may promo. For the meantime gani Bombo Pon sa kagahapon February 11 no.
nag-ano gali may bago nga protocol di nga open ang open basta sa outside outside sang mga building or basta ara ka lang sa sagwa, kalakat ka lang. Pwede ka na hindi ka maskara. Depende na sa imo kung ma-face mask ka or hindi. Basta ara ka lang sa sagwa. Ay, gali. So, di basta open lang, sir, no? Amo na di ang bago nga nga protocol karon di sa Italy. Na once nga ara ka lang sa sagwa, hindi ka lang sa enclosure, pwede ka na pwede ka na hindi na mag face mask. Okay. Pero ara na sa tawo kung sa isa ka tawo na kung ka. Sir, okay ta makambal nga open na galing mga restaurants na subong. Open. As in, normal di pero na siya pahil sila for the meantime nga ning green pass tawag namon di. Green pass ning daw certificate nila. Certificate nga fully vaccinated ka na, naka-booster ka na. Kaya kung hindi ka man naka-booster, hindi ka man pwede kasulod sa restaurant kaya sa mga commercial center di Bongo Ponds. Okay. So sir ang mga main dishes o kaning mga pagkaon mostly gina-serve kag patok sir sa mga magkagugma dira sir? Ate, ari din Italian food gid nga ang pasta gid nila di Bongo Ponds. Kagang tawag nila ni ang pizza na bala, ang pizza nga tricolore bala. Ang tricolors nga pizza nga basilico, pomodoro, kagang Siguro ka namit na sir no? Ang pasta nga ang pizza nga ginambal mo no? Nami gid as in nami sa burrito gid bumupos kila hindi ang mga ingredients nila ginausar. May special ingredients sila diyan na So mga pilang bilis na sir? Ang isa ka round, isa na ka plate nga dako, may ara tag 12 euro, may 15 euro. Depende sa gusto mo nga may flavor man sa Bongo Ponds mo. Tapos kung magmenu ka naman, may menu siya nga tigadla sa mga 15 euro o 20 euro. Okay. Sige. Anyway, probably guro sir, may mga kailain gid ang selebrasyon kun gabi mo no. So sa Lunes ang gabi probably may mga extension na da mga restaurants nga pwede ka extend ang oras nila. Normal naman di ang konsang restaurant Bongo Ponds until midnight na di ang until 1 o'clock, 2 o'clock ang restaurant. Wala na di problema ang basta ang lang nga may ara ka lang vaccination card na complete. Pero mo ginapangita di. Halos tanan guro sir mga vaccinated man guro dira no? Mga mga ara na sa mga lapit-lapit 90% Bongo Ponds ang number of population diri sa Italy may 90% na agad. Madlagan na may sang fourth dose may fourth dose pa kuno nga coming this coming April to May. Fourth dose kami nga hatag na nila naman Wow. Sir, ang ginabantayan bala kay siyempre ang Valentine's kuno do para la sa mga teenager, no? Naga-enjoy gid. May mga couples man dira sir nga naga-celebrate kung i-compare nato hindi na mas damo sa mga teenagers o kung ang mga couples nga naga-celebrate sang Valentine's Day dira sir. Do parehas lang Bongo Ponds kaya ang ila din nga tradisyon Bongo Ponds hindi siya madula since sa mga sinadto pa bala bata ka or ka na may edad ka na amo mangyapon na daw wala siya kaliwat kung anong tradisyon nila amo ginaya mabata ka man or may mag-couple ka na amo normal lang gyapon Bongo Ponds way gid sa nagliwat basta kung Valentine's Day istoryahan amo ila ginasunod. Bisan family gani guro sir amo man no bilog pamilya. Bali kung mag-family naman may ara man time nga sa
ano tawag ning lunch time, family. Pag mag-dinner time naman, bali mag-asawa na. Tapos kung may mga ang mga bata yan, may arap man sila kaladtuan. Ang mga couple, may arap man sila kaladtuan. Basta ang importante sa during lunch time, mag-updanay gid. Kay ang ang pagpalangga hindi man lang sa partner mo, no, kundi apply man nato na sa tanan, no, like sa tanan isa ka pamilya, no, Sir Jeff. So may mga event man abida sir, like abing tiyon sang Valentine's Day, may mga charity institution sa abida nga tinagapanghatag sa mga kuan nila sir sa mga gift, no, gift giving. Hindi lang abi sa Pasko, kundi sa Valentine's Day, Sir Jeff? May ara bumbupon siya, may ara charity nga gahatag ang example. Ang isa ka supermarket na may kuha na siya daw ginabutangan nila sa sang box. Na kung sino gapamalingki dabi, kung sino ga kadto da, pwede siya ka-donate, ihatag ibutang lang da sa box kag ang may ara da may makuha da nga charity institution nga ma-deliver mo na sa mga sa simbahan, sa mga balay, sa mga hindi na di madula bupos na muna nga tradisyon man. Isa man ang tradisyon nila di. So pagigugma man tawag sir, no? Oo. Amo na sa di ang kuan nila daw kakamblad daw ka sentiment bala ang ila di nga bumbupon. Kay gamay mo lang na yang kuan. Do pa matago daw ang tao di gahatag lang nga daw lading kabubuton bala daw wala sila ginahambalan nga muna. Basta makita lang nila na may ara di sa ka-box nga may panabi nga for the home, for the aged or for the children. Nara na ginabutang gapamutang na sila da. Example mabakal ko abi sang pasta or something sa supermarket, ma-donate ka, ihatag mo lang kung depende na sa imo. Sige. Anyway, sir, advance Happy Valentine's Day sa inyo, sa kay misis mo, sa family mo, no, sa Rome, Italy. Last day, sir, basta may mga gusto ka i-greet diri nga mga family mo sa Negros Occidental. Happy Valentine's Day sa akon nga mother, si mami ko ara da. May halong lang da kag lapit ata makita anay kag be strong lang gid pirmi. Kag pangamoy gid pirmi sa aton nga Ginoo. Hindi ka gid magpabaya sa lawas mo. Sige. Sir Jeff, sir, thank you gid sa saning nga time sir ha, kag mayong gabi halong kita. Ini si Jeff Binyas Lagos reporting live from Rome, Italy. Basta Radio Bumbo. Sige, no? Awan na ito extruton. So, Sir Jeff Binyas Lagos live from Rome, Italy. World. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Sige. So pila lamang ina, no, ka mga pag-checkerta sa sitwasyon sa pila ka makapungsuran diri sa bahin sa bilog nga kalibutan. Nagalapit na. 2 days more to go, Valentine's Day na. Ang Valentine's Day, hindi mo lang nakuno sa mag-partner. O kundi sa bilog ng pamilya. So para to sa Italy, may gift giving sila. Hindi lang Disyembre. Kay simbolo man na sa gyapon sang pagigugma. Sa mga kubos, no, naton nga mga kauturan. 27 minutos sa kaligan sa taktang alas 8, may nabiling na kita, imusimuson na naton ang aton nga mga panomdom, no? Balikay kita, wind up sa aton nga pagparagad. Pagkatapos, ginamang sini. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos na. Nakaligat sa takna alas 8 sa gabi. O sige.
Talagay kay ginaakan naton nga cessation ang Bombo Radio Coronadal. Ora no matoy nga siyam ito nagkalamatay bangod sa pagpang-ambush. Ang nagaluntad sini nga hapon dito sa bahin sa area sakpan sang Coronadal sa Mindanao. So anong nagkalanabo iya makabar regard sa sining nasambit iyang ambush dito sa ila sining lugar. So amo manibla kung kaysa, no? So sa aton sining nga mga kauturan at the same time sa aton sining nga mga kabombo, so nagahilapit na ang eleksyon, no? Pila na lang, isa pa lang kasimana after nga nagsugod ang campaign period sa mga national positions naton, no? Presidente, magapapili, presidente, vice-presidente, sa pagkasenador, kag at the same time sa mga party list groups naton. So ano ang latest nga development sa diri mga kabanan with regards sa sining nasambit iyang ambush, no? As inibla politically motivated man sa gyapon o kon ano sa diri sa aton nga mga kabombo. Ara sa ton negative gid direkta na white to sila bilabo reporter to sa Coronadal. Sinong pwede maka-report to sa ila? Kay kon alang-alang sila to pa karunan tala na, no, sa bombuanay sa gabi. Ining report ya makabanan, no, dito sa may bansang Bombo Radio Coronadal. I-try biliwat na ton sinong available dira subong. Kay parang makuatang update kaya mo nagabantay sa siring natabo yang kuan ano nga ambush basta Mindanao, no? Pero man sa aton may mga infested area kita di, no, nga pwede naton mambal nga kuan gid, no, nang may posibilidad nga matabo ang exact, no, sa diri mga kabanan nga lugar dito sa barangay Kalumamis, Gindungan, barangay Kalumamis, Gindungan, no? Gindulungan, Maguindanao naman. Okay, area, no? Ang ining natabo tatlo dring plason samtang siyam ang nagkaramatay. Ang grupo naman Corosamoro Islamic Liberation Front, isa sa mga nagapagamo kon MILF, no, among utok sa likod sa saning pagpang-ambush dito sa bansang Maguindanao. Maguindanao naman, no? Ang ining duha ka masalakyano, ang isa ni Montero, ang isa isa pick up. So siyam git, no, naglabot gid sa siyam ang managkaramatay. Sige, era na, no? So check nato ni dugay-dugay para nga makuha ang pinakalatest nga update sa mga kabanan sa natabo nga pagpag-ambush. Balo ka mo sa sining eleksyon, hindi gina madula. So ano lang sa aton nga mga militar, no? Ano lang sa aton sa mga katapo sa kapulisan, no? Kay matunon taman ka sa hindi, no? Matabo gid ang mga insidente. Ini mga ginatawag nga election related violence, no? Nga konseriin madamo sa mga nagakabiktima diri. Ang kaluluoy, no? Sa diri ang mga magkalamatay. Okay lang, no? Kung ay sa may magkalamatay, pero galing ka magsiling ka-ambush. Ang bala, why man sa may ginapasino, to whom it may concern man, ang bala. So why man nagasiling bala, si Ponce Espino nilikaw tanay sigya niya. Hindi tanay pagiguon. Why man nagambal, no? Ang bala. So basta gati kung anong direksyon niya sang bala, no? Ikaw na lang malikaw, may kung makita mo. Dito ginaya madiretso ang bala. Sige. So kung na alam po banton pa karunan ta na lang na. Kay daw nagakuan kita, no? Sa siring nasambit yang ambush, no?
Patayan nyo na karon no, sa pagparagad sang bombo hanay sa gabi. O 42 minutos na nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Dire man sa aton sa ring panatuntunan. No? So, okay na? Sige. So naka-standby na. No? Dali na gid, no? Hold on sa aton sa ring mga kautan at the same time sa bahin sa aton sa ring mga kabombo. So magsaling kay Melep bakambata guro nga ang Melep mayon lang pulbuson, no? So damo magkita siling mga reporting ligan utok doon man yo to anang kalamata ito lang nga makatapo sang kwan sang sa 44 I think daw Melep man responsable sa to. Di ba? Mga fallen 44 to bla. So sang nag-operate sila to kay Marwan. No, Solkifli Binher alias Marwan. No, so may lepan to. So napatay man to si Marwan, no? Pero damo man nagkalalagas nga mga PNP troopers naton. SAF, no, mga Special Action Force naton dito. Although January 25 to, no? Last year lang nag-anniversary naman ini sila. Check na no? Si Bombo Danhart Militar sang Bombo Radio Coronadal sa update sa ambos dito sa Maguindanao. Bombo Coronadal, please come in. Natukoy na ng mga otoridad ang responsable sa pananambang sa grupo ni Commander Pags Mama Sanggid alias Black Magic sa barangay Kalumamis, Gindulungan, Maguindanao pasado alas 7 kaninang umaga na nagresulta sa pagkasawi ng 9 na individual at pagkasugat naman ng 3 iba pa. Ito ang naging kumpirmasyon ni Police Captain Faid Cana, Maguindanao PNP spokesperson sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Cana, papunta sana ng barangay Kitapuk Datu, Saudi Ampatuan, Maguindanao ang 3 sasakyan ng grupo ni Commander Pags para sa isang resettlement, ngunit pagdating sa nasabing lugar ay tinamangan ng mga ito. Agad umanong pinaulanan ng bala ng mga armadong kalalakihan na kalaunay natukoy na grupo na isa ring MILF commander na si alias Jordan gamit ang mga high-powered firearms. Dagdag pa ni Cana, pinaghahanap na sa ngayon ang grupo ng mga suspetsado sa nangyaring pananambang. Isa naman sa tinitingnang anggulo ay ang matagal na umanong rido o away ang motibo sa pananambang. Sa ngayon, hinigpitan pa ng mga otoridad ang seguridad sa nabanggit na lugar. Siyam po, 9 po yung napatay at mayroong 3 sugatan. Una-una po ang PPO, nag-deploy po ng mga pulis doon kasama po yung tropa po na sa area. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Bombo Danhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta radyo. Bombo! Sige Bombo Danhart Militar. Sige no, naalala na po na ito niya makabanan sa ito niya pagpalagad. 45 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8. Standby na sa Sponsor Black Time kag ang Bombo Hanay sa gabi. Pero antes ang Bombo Hanay sa gabi, may Arapueta Santos nga Rosario. Yalagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio